Drug personality nga ginapasuni na lakip sa listahan ni Ricky Serenio, patay sa drug bypass operation matapos ginapasuni Nagbato sa Kapulisan. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagahayangon sa tunga sa katubuhan kagula na sang kabuhi ang 34 anyo sa si Billy Hilomena Bantayon alias Jojo. Si Bantayon na ginakabig isa sa mga drug personality sang syudad. Bibili kami ng isang bulto, mga 5 grams po worth. Una po nag-alangan siya pero nagkasapo, nag-moving po yung transaksyon hanggang napunta po kami dito. Namutikan sang subject ka pulis ang iya katransaksyon gani naghunos sang iya pusil. Naglinagsanay sa tunga sa katubuhan tub-tub nga natiruhan. Nahibaluan nga nalakip ini sa listahan sa napatay nga drug bagman nga si Ricky Serenio. Wala lang ko kakuan kong kilala, naigid sila pero nakuaning na-identify ni siya nga konektado siya sa kay Ricky Serenio sa transaksyon sa illegal nga droga. Natala na ipaidalom sa otopsiya ang bangkay sang biktima. Hindi na siya kilala di. Hindi ko siya kilala. Hindi ko na siya kilala. So, anak ko lang ya, Yes, actionary. anak ko lang still yapon. Kung pwede na montak. Una naging pahayag sa kapulisan nga ila isa-isa ginahibalo ang mga ngalan nga yara sa lista ni Serenio. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.